Sa number 2, matapos nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga ang 7 ka mga traffic enforcers sa siyudad sang Silay, 5 na naman ka DRRMO personnel ang nagpositibo sa surprise drug test. 5 tanan ka mga personnel sa Silay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nagpositibo sa ginpatigay nga surprise drug test sa 126 ka mga personnel sa syudad sa Biyernes. Mismo si Mayor Judith Gallego ang nagmando sang drug testing nga ginpatigayon sa Silay City PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. Sino sa alkalde, isa ka regular employee kag 4 ka mga casual employee ang nagpositibo. Hindi na hindi na pag-i-renew sang syudad ang kontrata sang 4 ka mga casual samtang nag-resign na ang regular employee. Sa nagligad lang mga semana, 7 ka mga traffic enforcers ng syudad ang nagpositibo sa drug testing samtang 2 ka JO sa Silay City nga nagatrabaho bilang watchman sa isa ka eskwelahan ang nakuhaan sang illegal nga droga sa drug buy bust.